Padayunon sang 22 anyos nga subang nga anak ni Anay Vice Mayor VM Lamasan ang nasuguran nga legasiya sa Iloy bilang bago nga konsehal sang Banos ng Dueñas. Sa interview sang Bombo Radyo kay Annika Lamasan paduhinog, yagin pahig nga apisari ning lamharon pa tingaw aniya nga mahatag ang nagakadapat nga serbisyo sa iya banwa kag tutukan ang legal aid program sa iya Iloy, edukasyon kag pati na ang women empowerment. Ginako man sang natungdan nga sang una wala pa ni isang maatag nga intensyon nga magsulod sa politika kag sang nadula ang iya Iloy dito lang na istoryahan nga magatalo sini sa nabakante nga posisyon. Si Paduhinog nga nag-eskwela sa Bong bilang isa ka 4th year foreign service student sa University of San Agustin. Servisyo nga sincero kag bag-o kay syempre mataon pa ko, medyo lain ang mga outlooks ko sa mga governance, sa mga muna. Kag syempre gid ang gintayog ni Mami i-continue ko gid ang mga projects nga na amo na siya. Ang reaction ko, I'm very thankful but syempre scary siya gawa. Pero thankful gid ko nga gingaan ko sang chance nga mag-serve kag continue ang ginobra ni Mom na muna siya. Nabalikan si Annika Lamasan Paduhinog. Madumduman sa aton mga kabombo sang December 31 sang gibawian sang kabuhi ang iya Iloy samtang ginabulong sa ospital bangod sa napahig accidental firing sa sulod sa iya puloy-an sa Lapas, Iloilo City. Ang nagbulo samahan sa nabakante nga posisyon sa pagkabisi alkalde sang nasamit nga banwa amo si number 1 SB member Pia Jun Pama.